Serna, no? Sa kay Nanay Lita, dira sa may Kalumangan, Bago City. Nanay Lita, good afternoon. Sa tanan dira nga nagapamati sa mga kasimanwa ko ay dira sa may siyudad sang Bago, maayong hapon lang gid dira sa inyo, no? Labi na gid sa kay Nanay Lita, ang dearest nanay ni Nanay Sel, no? Si Nanay Sel ang aton sini iya nga letter sender kag avid listener gid dira sa may Khartoum, Sudan. Gusto gid gali ni Nanay Lita nga makit-an si Janice. Suno pa sa iya si Janice ko kuno, di gusto ya gid kuno ya nga makit-an ako. Di basi pa lang, Nay, kon magkanay-kanay na ang aton sini nga sitwasyon, kag daw ka-okay na ang tanan, kag syempre pa, no, kon hulohilway naman kita diri, makabulobisita kita sa imo, ah. Why not? Way gid siya problema, no? Kon i-allow man lang sa aton sini iya nga trabaho, kag subong man sa aton sini nga sitwasyon, no? Kay sa subong, indi man si Miss Jazz pwede nga makapasayang-sayang, no? Bangod sang aton sini iya nga sitwasyon, it's because of the pandemic. Ara lang kamo dira, ah, Nanay Lita, see you soon, ha? Indi ko lang mapromisa, pero kit-anay kita. Pila naman ka mga avid listeners naton nga naga-request nga magkit-anay. Ti daw na pila man, pila na ang nakadtuan ko man. Sa masaranga lang ni Miss Jazz, kay di daw alang-alang gid, no? Ang importante, ara lang kamo da. Ari man diri si Miss Jazz, okay? Ati, sige. Antes pa man sa tanan, ari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo tanan, no? Produkto ini sang aton sini nga Bombo Music Festival 2016. Isa ka Hiligaynon, mga kabombo, nga ambahanon. Gin-compose si Sir Dante M. Beriong. Paborito ni naton kay soundtrack ini sang aton sini nga mga matahom nga drama diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ang ambahanon, Kabuhi sang Kabuhi Ko. Aton lantawon during the Grand Performance Night sang Bombo Music Festival 2016, ang Kabuhi sang Kabuhi Ko. Tabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Takukdoy, isa ka master mariner, kag si Ann Takukdoy. And from ginatawag lang the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang aton paghigugmaanay sa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Nga kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko magapadayon sa kada isara ka naton.